Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magparihuman sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasas ang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga gustong magbawas ng Napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
bahay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo. Gagaron sa kasugpon sing ikaduha nga bahin sing kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Maayo kay nakakadto ka diri, Mr. Gomez. Kaya hindi na ko siguro magdugay pa diri sa jail. Basi kung ma-relieve na ako diri tungod sa natabo. Amo bala? Oo, Mr. Gomez. Oh, kanugon. Kadamo patani ako sa mga proyekto. Hindi ko na matapos tungod sa animal nga Jack Balaan. Ore, Pa, ara kwarta. Mr. Gomez. Ihatagin na sa mga opisyal mo dito sa babaw para hindi ka nila pagtadugon diri sa pwesto mo. Pa, Sir? Kwarta man lang kinanglan nila sa babaw, hindi pala? Pues, ara. Bangala sila sa kwarta warden para nga mangin mahamot ka sila. Oh, sa panilag ko sa imo, Mr. Gomez, daw nakahibalo ka na sang lakat sang panahon na, ha? Siyempre. Kaya hindi ka magkabalaka, warden. May nagaulag na dito sa ibabaw para nga hindi ka matandog dire. Matuod, Mr. Gomez? Oo, warden. Salit lang sa akon. Ginahimo kong tanan. Agad madipensahan ka. Oh, salamat, gid, Mr. Gomez. Sir! Salamat, gid. Salamat. Warden, madamo pa kita sang kwarta nga himuon sa sulod sang jail. Madamo kita sa mga transaksyonist diri. Ina ang rason nga hindi ako luyag nga maghalin ka sa pwesto mo. Oh, yan ba lang, Mr. Gomez, kung anong luyag mo. Sir, himuon ko. Basta diri lang sa jail ko. Excuse me, Warden? Hello, Major? Negative kid sa Sarabia kag Victoria si Jack. Pero sunod sa tropa, base kung ara siya sa Silay City nagapanago. Hindi ko kabisadong lugar nga ginahampar mo, Major, eh. Ano maisan, eh? Ato na, nagahulag ng tropa. Base kung matulturan nila ang ginahamtangan ni Jack sa Silay. Okay. Very good. Very good, Major. I-update lang ako kung ano gid man. Okay ninyo. Hasta sa Bacolod, may nagamonitor sa iya. Kag kung ara siya sa lugar nga ginatumod ko, matulturan gid siya. Salamat, Major.
Sige. Okay ninyo? Pahibalon ko lang ikaw. Bye. Bye. Sino to, sir? Nakapatiman ako sa ngalan ni Jack. Tao ko, sir. Siya gitugyanan ko sa pagpangita kay Jack Balaan. Namonitor ako no sa grupo nila ako din si Jack. Mataon? Sa din ko nusubong si Jack. Hindi pa man gid piho. Pero suno kay Major, basi ko nara si Jack sa silay. Natultulan ko na, Mr. Gomez. Tawgan ko ang tropa dito para operasyonan nila ang lugar. Hindi na kinanglan, Warden. May mga tao na kami dito. Pero okay man nga timbrihan mo nga pabalo ng mga tropa mo dito. Sa bagay, mas madamo, mas maayo. Gusto ka matuod, sir? Sige lang, ang kontak na lang namo na ma-operate. Kaya na nila na, Warden. Okay. Salamat gid sa bulig mo, Mr. Gomez. Kadakugid sang kabalaslan ko sa imo. Hindi pagkamil sa ray na, Warden. Pabayin na lang ang mga tao tang mangita kay Jack. Mas may pa siguro sugilalong kita. Istoryata, sa mayo ko na nung himunta. Para nga makakwarta ka sa dako sa jail. Wow. Mas maayo pag gid na, sir. Mas maayo gid na. Kagwapo sa imo, Jack. Ang ayan kagid sa ginasuksok mo nga jacket kag kalo. Salamat, Pat. Ati, nano nakahimos ka na? Malakat na kita. Hoan, Jack. Kinaglan makahingagaw kita. Mas maayo nga aga pa kita makabiyahe. Malayo pa nga ito katuan. Kag wala pa ako makatultur sa lugar. Ha? Ay, basi ko magtalang kita, Jack. Hindi Mabangkot Kilala ko man ang tao nga katuan ta dito. Ati, maayo. Ati, dali na. Dali. Sa Bacolod kita masakay sang bus, pakadto sa Basay. Layo pa, Jack? Ambot lang. Layo pa siguro Basi nabugatan ka sang dala. Pat, dala diri. Ako na lang madala sina. Hindi na. Kamag-an sini. Basi mabugat, ha? Dala di. Ay, pag-an gani. Sige na, Hindi ka bala magkabalaka. Ay, wala ka magbakal sang jacket mo? Basi tugnawan ka. Hindi, Okay lang. May jacket di nga ginatag sa akong si Nunoy. Tani, ginsuksok mo. Galing, daw lago na ni. Okay lang ako, Jack, Hindi na magkabalaka. Bah, pati bulog na Ha? Ay, Jack, naaman. Palipod diri sa may corner. Dali. Arap na sila. Jack. Boss. Nakita mong 3 katao nga dito sa information. Ara sila. Laga pa kato diri. Oo, matuod. Dirigit sila maagi sa ato na namtangan, Jack. Madulong diri. Hindi nila kita makita. Ato na. Nakalabay na sila, Jack. Fatima, wala ko sang saling sa ila. Ha? Mga pulis sa mga tao nga to. Ha? Ang armas ko. Pabato kita, Fatima. Hindi kita magpadakop sa ila. Agap pa simbanwa
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Magkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sa bisan anong kalintangan Responsable nga pagbalita Kagayon nga ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon Hindi ka. Dali ka. Dali kita maagi sa exit. Hindi kita maagi sa mayon nga alagyan. Ha? Dali na. Dali kita maagi pagwa diri sa hotel. Natutulan kong alagyan diri. Nakikita ko kaina sang temprano pa. O sige, dali ka. Oh, Diyos ko. Kadasig Sera. Natultulan dahil niya nakita diri. Wala man sang tao dito sa kwarto nga ginasiling mo, mes. Ay, naka-check out na sila gani. Nagbayad na sila kagabi pa. Ang hambal nila, nga sa kagahon ko na sila malakat. Wala na to tawo, haw? Wala na. Ati, basi ko nakagwa na eh. Animal. Nga, sir, haw? Balo kami espugante ang lalaki nga to. Nalagyo sa jail sa Iloilo. Ha? Ay, tuod ka, sir? Tinala ko man nga. Wala siya nagagwa. Ang babae lang nga upod niya.
nagagwa sa kwarto nila. Oh, animal. Mga kaupo, dali ka mo. Basi kung mabdan pa naton sila. Ay, oo, ay man di sila makalabay sa atubang, sir. Nakita ko kung tani kung dili sila nag-agi eh. Basi kung natulugan ka lang, ano pa, wala mo sila makita. Oo, wala, sir. May ibang pati nga lagyan pagwa, magluwa sa atuban de. May ara. Ato sa kilid, may exit dito. Ah, gali. Mga kaupo, dali ka mo. Sundon ta sila, basi kung mabdan pa naton sila. Dali na. Fatima, may taxi. Masagay kita dira. Oo, Jack. Para! Taxi! Oh, na. Boss, mabiyahe ka? Idulong kami sa Bacolod. Sa terminal sang bus pa Oriental. Kung amo, konfirmado nga tugid sa Negros si Jack. Oo ninyo, kag may upod siya. Babae. Ha? Oo. Hoben pa ko ang babae. Naulihin ng gamay nga tion ang tropa. Nakagwas na sa hotel sa mag-abot ang tropa. Nabilin dito sa kwarto ang shorts kag chinilas ni Jack. Gali ha. Kung amuara pa sila sa malapit nga lugar sa silay. Amo nang wala papiho ninyo, basi kung nakapalayo naman sila. Pero padayon na pagpangita sila sa tropa. Kanugon, Major. Kanugon gani eh. Kung tani, nadakpan na si Jack kung naabta nila. Hindi sila dapat magatag siyang kumpiyansa kay Jack. May kargada siya. May armas siya nga nakuha sa gwardya. Maayo gani, para may rason na ginapat yun siya. Major, kung matultulan na nila si Jack, kag kung sigurado na, hambala sila nga hindi nila pagtandugon si Jack. Makanto ako sa lugar. Luyag ko nga ako gid mismong mapatay sa Jack na to. Okay ninyo, timbrihan ko sila. Diri na, boss? Oo, sir. Aram balay ni Chok ni Kanor. May tao na, boss? Ay, ambot lang. Pero daw wala man da sa galhin. Ate, sige. Pati madali na. Manaunan kita diri sa tricycle. Oo, Jack. Sir, salamat kita. O, sige. Pat, may tigulang nagwa sa balay sa unan. Dali ka. Katuan na doon siya. Sino ka mo? Ikaw si Choy Nicanor-tyo? Siling ko sino ka mo? Ako si Jack. Jack Balaan-tyo. Kag si Fatima, ang upod ko. Jack, kinatulog niya kita, babaw danong. Oo, matuan. Ikaw bala si Choy Nicanor-tyo? Oo. Nga man. Anong kinahanglan ninyo? Choy, kilala mo si Valentin Panega? Kilala mo siya? Ayo, nga man. Bata niya ako, Choy Nicanor. Ano? O, Choy Nicanor, bata niya ako. Kag nasugid niya sa akon nga suod gid kamo nga mag-amigo. At sa diin pa ka mo maghalin? Sa Iloilo ba, Choy? Ay, mo bala. Sa di na si Valentin. Kagkamusta na siya? Akon,
Patay na siya, Choy Nicanor. Ano? Patay na si Valentin? Dali ka mo sa sulod. Ano nga na isiling mo tong ngalan mo, Toto? Jack, Choy. Jack Balaan. Patay na gani si Valentin. Tingala ko nga wala na siya makabalik dire. Ano ang kinamatay sa amigo ko? Akuan, nakaengkwentro siya sa mga pulis, Choy. Nagbato siya. Napuruhan gid siya. Ginhingagaw ko man siya nga dalon sa ospital. Ugaling wala na siya makalabot. Mo bala? Anak ka niya siling mo? Oo, Choy. Wala makahinambit sa akon si Valentin nga may anak siya. Paano mo ako mapapati nga anak ka niya? Ha? Ang Dr. Alvin. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig
Grabe ang sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan, ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginta produksyon sang DYEZ sa Macolod, Aksyon Radio. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampitan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Responsable na pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may kalat at palangga. Pagdayon Action Radio. Pagdayon Action Radio. Pagdayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon